Nagapanghanda na sa karon ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kon RDRRMC Western Visayas sa posible manginhalit ni Bagyong Dante. Nahibaluan ni nalakip ang pila ka bahin sa Northern kag Central Iloilo sa mga lugar nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangod sinasambit nga bagyo. Ini ang ginalakipan sang Lambunaw, Haniway, Dumangas, Zaraga, New Lucena, Putotan, Mina, Badyangan, Duanyas, Calinog, Bingawan, Pasig City, San Enrique, Dingle, Barotac Nuevo, Banate, Anilaw, Barotac Viejo, San Rafael, Lemery, Ahoy, Sara, San Dionisio, Concepcion, Batad, Estancia, Balasan kag Carles. Yaraman sa signal number 1 ang probinsya sang Aklan, Capiz kag northern portion sang Negros Occidental. Ginapa-activate na sa talatapan ang tanan nga mga provincial, city, municipality kag barangay DRRMCs para sa nagakaigo nga tikang. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manili Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.